tamtang sa balita at silingon sang pagka-clown sa Love Life. Maayong aga Bacolod, mga agabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Sa detalya sa aton mga balita lokal. Ginkonfirmar sa La Castellana PNP nga mga rebelde nga nakainkwentro sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army sa sitio Upper Binataan, Barangay Quintin Remo sa banwa sang Moises Padilla. Amuman ang mga ginatudlo suspect nga nagpatay sa duha ka mga persona sa banwa sa La Castellana sang Nobyembre 28 kag sang nakaligad nga semana. Sunod ka Police Captain Arjan Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP, ang duha ka mga napatay sa enkwentro nga sanday John Hill Sarsa kag Dalmasio de la Torre. Ang duha sa 11 ka mga suspect nga nagpatay kay Giovanni Umboy, 43 anyos, sa sitio Tigisa, Haroy, Barangay Montilla, banwa sang Moises Padilla. Si Umboy ang ipatay sa mga rebelde sa Nobyembre 20 sa sitio Kabanbanaan, Barangay Puso, sa banwa sa La Castellana. Bangon sa aligasyon sa mga rebelde nga siya isa ka informant sa Philippine Army. Sunod pa kay Nigos, ang amuman nga grupo ang ginasuspetsuhan nagpatay kay Dave Mark Tijerno, 20 anyos, sa sitio Lublo, Barangay Manghanoy, banwa sa La Castellana. Sunod kay Nigos, si Tihemo ang ginaligat driver sang isa ka intelligence officer sang otoridad. Wala malakip. Oo, sir. Rebel group man ang lead namon, sir. Kay pagkatabo, ang exit sang kwan, sir, pakadtuman kung sa diin may ambush na tabo sa may Moises Padilla. Ang nagpatay kay Umboy, kag napatay kahapon, isa lang ka grupo, sir. Oo, sir. Oo, sir. Oo, sir. Ang kabayan sa pahayag ni Captain Arjan Daryl Nigos sang La Castellana PNP. Syudad sa Bacolod sa pilot implementation sa Register Anywhere system sa Comelec Central Office. Suno kay City Election Officer Attorney Katrina Trino Canya, nalakip sa sining nga programa ang 5 lamang ka mga malls nga yara sa National Capital Region sa maabot nga Disyembre 12. Duga pa ni Canya, ila pa karon ginahulat ang approval sa Office of the Provincial Supervisor sa pagpatigayon sa satellite registration sa kada Lunes, Biyernes kag Sabado nga adlaw. Ginklaro man ni Canya nga prioridad sa barangay satellite registration ang mga residente sang barangay. Naganegosyo karon ang Bacolod Anti-Mendicancy Task Force sa LGU angot sa mga badyaw nga liwat nga nagbalik sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Mariani Joquinio, ang operation head sang task force, sa ilang impormasyon nga nakuha ng mga 90 na ka mga badyaw ang nagatiner sa karon sa Barangay 16. Ginkonfirmar sa ang ini nga mga badyaw ang pareho sa mga badyaw nga sadto ginpapauli na sa Hulo-Sulu kada dugangan sa mga badyaw gikan sa Naga, Cebu. Sunod kay Joquinio, makasakay sa Roro ang mga badyaw bangon matarong ang ilang nga pamiste kag mayara sila sang vaccination card o vaccine card apang gina-validate pa kung ini ang lehitimo. Ginklaro ni Joquinio nga gidalian ang paglimo kung pagpakalimo sa mga badyaw sa syudad kung basihan ang lahi apang pwede sila makabaligya sa syudad. Gingupormar ni Joquinio nga dako nga makantidad ang ginapadala sa mga badyaw sa ilang nga mga lugar. And we're also contacting ang ilang LGU dito so that kung anong mahimo nato nga pag-process sa pagpabalik sa ilang. May profile na kamo ng existing Yes, sila, ma'am, no? we have And our then same profiles. faces na nag Same faces plus additional new. Si Mariana Joquinio sang DSWD. 2,000 ka mga benepisyaryo ang nagbaton sa tag 3,000 pesos nga ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development sa idalam sa ila programa nga Assistance to Individual in Crisis Situation. Suno kay Senator Amy Marcos nga nangin dinapit nga bisita ka nagapanguna sa pagpanagtag ang mga benepisyaryo ang gikan sa 4th District sang probinsya sang Negros Occidental bawod madamo pa sa nagakinahanglan sang bulig kag wala pa nakabangon umpisa sa tong paglaslas sang Bagyo Odette. Dugang patuyo sining ayuda nga makahatag sang dugang nga bulig labi na nga nagamahalman ang mga nagapanguna nga balaklon. Nagpanagtagman si Marcos sa nga Nutriban nga sunod sa iya ang pondo ang gikan sa income sang Made in Malacañang. Kapin 80 ka mga responder sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang ipay-dalom sa mental health seminar sa evacuation center sa Barangay Takuling kahapon sang hapon Martes. Sunod kay Dr. Ana Maria Larni Pornan, ang head sang CDRRMO, ini nga mga responders ang nagtrabaho bilang Mascara Festival kag responders ang naglaslas ang Bagyo Paeng. Duga pa ni Pornan, sa sininga programa, ginahatagan sang tiyo ng mga responders nga makarecover kag ginpaidalom sa stress debriefing.
Actually, ginakandak ni siya namon kay personal na bago na natapos maskara, may paing kita, may ondas kita. So, na siya namon. Kay kita, gina-stress debriefing sila or kay para nga, siyempre kapoy ang amon staff. So, ginatagaan sa time para mag-recover. Si Dr. Maria Laarni Fornans, ang CDRRMO. Positibo naman si Councilor Thady Saison nga maaprubahan ang ginaduso nga 3.25 bilyones pesos nga budget sa 2023 nga gintalana nga target. Ini apesar nga magalawig pa tubtub sa masunod nga semana ang budget hearings ang iya komitiba. Ini kasunod nga subong nga semana sa nga Lunes nga adlaw lang siya nagpatigayon sa hearing bangod wala na sang available nga schedule sa pag-usar sang session hall. Suno kay Saison sa tiyon nga matapos ang hearing, iya ginalantaw nga maaprubahan sa Disyembre 14 ang proposed budget o kon sa Disyembre 21. Ginabi-abi ni Governor Bong Lacson ang mga partisipante sa Integrated Bar of the Philippines Legal Aid Summit nga gin-host sa probinsya sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod. Ang 4 ka adlaw nga National Legal Summit nag-umpisa sa naligid nga Domingo ka magatapos karon nga Nobyembre 30. Sa mensahe sa gobernador, iyagin kilala ang importante nga papel sa mga mananabang, hindi lamang sa rule of law kag preservation of justice, kundi pati na ang pag-promote sa kasanyugan kag kauswagan sa sosyedad. Lakip sa mga ginatalakay ang enhanced protection of human rights paagi sa legal assistance. Ang mga partisipante ginalakipan sa pila ka mga Supreme Court Justices, Court Officials, Legal Aid Stakeholders, kag selected members ng IBP. Ang summit, ang ginapatigan sa Supreme Court partners sa IBP, Philippine Association of Law Schools, Free Legal Assistance Group, kag Alternative Law Groups. Naka-recover sang masobra 1 ka milyon ka pesos nga balor sa nga shabu ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa sulod sang 1 ka semana halin sa Nobyembre 21 tubtob 27, 2022. Sino kay Police Lieutenant Judeces Catalogo ang spokesperson sang NOCPO na pulo tanan ka mga buy-bust operation ang ginpatigayon sang kapulisan sa probinsya kag napulo man ka mga job personality ang nadakpan. Nagdangat man sa 197 gramo sang shabu ang nakompiskaron nga ginabulubanta nagabalor sa 1,379,488 pesos. Samtang sa bahin naman sa kampanya kontra illegal nga armas, ano man nadakpan sang NOCPO kag duha ka mga armas ang na-recover. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Mga contractual kag JO personnel sang gobyerno ginaduso nga matagan sang 13th month pay. Samtang special audit sa loans ang Pilipinas nga ginbakal sang COVID-19 vaccines ginapangita sang World Bank. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa complete management sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat?
Okay, morning na mga ka-aksyon. Good morning liwat sa aton nga naga-monitor sa Facebook. Welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag please like, follow and share sa aton nga FB Live, no? Kag sa mga nagapangapid dira sa makapihan, mayong aga sa inyo. Sa mga drivers naton, tricycle drivers, jeepney drivers, e-bike drivers, taxi drivers, bus drivers, traditional man o kung modernized. Good morning sa inyo nan, ha? Dira sa nagapanindahan man sa mga merkado naton, maayong aga gid sa inyo tanan. Libertad Public Market, Burgos Public Market, Central Market, Sumag Public Market. Good morning. Kag sa ibang pang merkado dira, no? Sa mga taga-Bago dira maayong aga sa inyo, ha? Sa kay Dennis Nuestro, good morning. Miss Georgia Gargasiran, maayong aga man. Kag happy Wednesday dira sa imo and happy holiday. Holiday subong no? Sa kay Alex Montesa, kag kay Rochelle Evangelista. Morning. Good morning, Action Boy. Kag Idol Doors. Kagwa, pagid ulti ulagid tada. Ara. Adto di blaga anta kalendar. Correct? Oo, si Action Doors sa ganig sa lakit ning abagay mo nang driniyab lang. Kay kabugat sing iya kagwapo sing nadalaya mo. Kala, inaction boy. Nakabugat na sa gwa. Kabugat. Pero bisa na mo nakabugat lang ako gareklamo. May reklamo. Saksyon hindi na mo nagasalakit man likod sang iya yung ginaabaya naman. Ginaabaya ginakagwapa yati konti ka sa rakit likod niya. niya. Nagnapasan mo lang. Oo. Ana Sinoro, good morning man. Melvin Peñafiel. Si Teresa Linakayaw is still watching. Hi, Mr. Re. Si Miss Jinky de Alagdondra sa Phoenix, Arizona. Good morning. Si Ma'am Vanessa Mayo naman kag Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota. Good morning, man. Si Miss J, Josephine Yes, Lacson. Lacson. And Mr. Rodolfo Lacson. Good morning dira sa Good inyo morning. sa New York City. The city that Never sleeps. Sana. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Kag kay Sol Lama Barnacha. Sawadi ka. Dira sa Thailand. Good morning sa inyo dira. Mga Thais dira, morning Ang Mga Thais. Hindi mga Thais dira. Kasi mo panambyo. Asim ko pamati sila, no? Oo Ang panawang nagli sa mga citizens ng Thailand, hindi kaliya Thailanders. Ay, iban sila nga Thailanders Ande. Dapat Thai lang gina sila Thai. ya. Oo. Hindi Thai, Thai. Kag sila na Black Action Boy ang kung kita City of Smiles, sila na yung Land of Smiles. Land of Smiles sila. Ang Thailand. Okay. Correct? Ay, kung tawag mo sila Thailanders daw sa chinilas. Chinilas. Nakabako, di nga chinilas. Nga kung matampaan ka daw, mahubagid. No? Kung pinakabako niya nga. Sa una, paborito, gina nga chinilas, Action Boy. Kaya sa una, kung makachinelas ka na, daw kadamo si mo kwarta. Yes. Daw kasi cut sa imo, daw ka sa kwan sa imo. Daw ka damo sa customer mo sa lending. Oo. Kaya ka Torko Jongko. Kaya doon naman ko dahil Torko Jongko ara. So naka-Islander siya. So, Islander. Kay Stella Maricelis, may kagasing mo, Stel. Yes. Kadala sa Bago City. Kay Bernadette Auditor. Sinong PIO yan naman? Talaka ba? Bernadette Auditor. Remind ko, karon kay may, may panon. Sige, remind nag-eleksyon ang ang KBP, Negros Occidental Chapter. Te. Great na lang karon ang mga napilian. Magnagdaraong. Homa Lumena, kag Erla Vega, good morning man. Sa akong dira classmate, sa kay Cyril Araneta. Si Cyril is somewhere sa Mindanao, no? Morning na sa imo, Migosay. Hindi siya sa Sultan Kudarat. Buti ni siya sa Mindanao, Dito nito sila mo. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, mamalata sa snow. Diri sa Action Boy. Mamala sa kuno sa snow. Ano? Mamamala. Sige, standby sa aton mga balita nasyonal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sila to... Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nagsumeter sang hagna si Senador Mark Villar nga nagaduso nga hatagan ang mga contractual workers kag job order personnel sang gobyerno sang 13th month pay sang bisan katunga lamang sang ila bulanan nga sweldo. Ginasaad sa Senate Bill 1528 nga tuyo sining hatagan financial assistance sa mga empleyado bangod sang ginasinakaay sang presyo sa mabalaklon kag hatagan sang nakaigo nga bayad sa panahon sang Pasko. Ginbatag ni Villar nga ang mga contractual workers kag job order personnel ang may dako nga papel sa pagserbisyo sa gobyerno. Mapisan kung magtrabaho kag matutom kung ikumparar sa mga permanente nga empleyado. Dugang ni Villar nga ang contractual kag job order personnel ang kulang sang security of tenure samtang padayon nga saka ang inflation rate sa pungsod. Suno pa sa senador, mayara sang 442,000 ka non-permanent government employees halin sang Hunyo tuig 2022 kag kalabaran sa ila ang halin sa low-income families. Ginpahayag sang Malacañang nga yara sa husto nga direksyon ng Marcos administration nagud magaranti ang economic transformation. Suno kay Office of the Press Secretary Officer in Charge Eloy Garafil, ini ang nagapakita sa resulta sa Octa survey nga 85% sa mga Pinoy ang nagsiling nga huo sang ginpamangkot kun yara sa husto nga direksyon ang Pilipinas kon basihan ang pulisa nga ginapatuman sang karon nga gobyerno. Dugang pari Garafil ang kadamuon nagapabaluman nga madamo sang mga Pinoy ang eksperyensya sa nga tuman ka budlay sa nakaligad ni duha ka tuig dala sang COVID-19 pandemic. Parayag pa ni Garafil nga hindi ini mahapos nga obligasyon pero ang presidente determinado kaga komitibo nga mapaayo ang pangabuhi sa mga Pinoy paagi sa mga programa nga nagahatag oportunidad para makatrabaho kag mapahapos ang pagnegosyo subong man ang pagpasiguro sang bastante nga pagkaon. Ginapangita sa karon sang World Bank kag Asian Development Bank ang special audit sa mga loan nga ila ginhatag sa gobyerno sa Pilipinas para sa ginbakal nga COVID-19 vaccines. Ginhimo ni Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba ang pahayag kadungan sa commitment nga ipasiguro nga kumpleto ang pag-audit sa public funds nga ginbakal sang bakuna. Sa hearing para sa iya ad interim appointment, ginpamangkot ni Senator Risa Hontiveros si Cordoba kung paano ini magpatuman sa constitutional duty sa COA agud ma-audit ang actual expenditure sa ginbakal nga bakuna. Suno pa kay Hontiveros, wala pa na audit sang COA ang bilyones pesos sa public funds nga ginusar sa pagbakal sang bakuna bangod sang non-disclosure agreement nga ginsudlan sang gobyerno kag vaccine suppliers. Bilang sabat ginpahayag ni Cordoba nga nagpadala sang sulat ang Department of Health sa State Audit Agency nga nagapangabay sang kompleto nga pag-audit sa kasugdanan sa bakuna tungod obligado sila sang ADB kag WB nga i-liquidate ang loans nga ginhatag sa gobyerno sang Pilipinas.
Wala pa sang plano ang gobyerno nga mag-import sang pula nga sibuyas Bombay tungod may anihon pa ang mga mangunguma sa pungsod sa Disyembre. Siro kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista siguruhon sa talatapan kung bala ang mga anihon yung mga pula nga sibuyas Bombay ang makapuno sa demand sa nga mga konsumidor labi na nga nagahilapit ang Pasko nga importante ini nga panakot sa mga lulutoon. Ginklaro man Evangelista nga sa mga kadiwa stores ang gobyerno nagalabot lamang sang 200 pesos ang kada kilo sang pula nga sibuyas Bombay. Una diri ginpahayag sa Department of Agriculture nga usisawon sa ahensya ang supply sang pula nga sibuyas Bombay sa pungsod matapos ma-report nga naglabot na sa 300 pesos sa kada kilo ang presyo sini. Ginpanugya naman sa isa ka grupo sang employers sa gobyerno nga mas magtutok sa paghimo sang dugang nga trabaho sang sa pagpasaka sang sweldo nga mas epektibo ini nga pamaagi para makalampuas sa kapigiduhon ang mga Pilipino. Ini ang ginpahayag ni Employers Confederation with the Philippines President Sergio Ortiz Luis matapos ang pahayag ni Association of Democratic Labor Organizations President Duds Herodias nga ginaduso nila ang pagpataas pa sang National Minimum Wage. Suno kay Herodias nga ang family living wage nga 1,118 nga may 5 ka miyembro nga natun-an sadto pang 7.7% ang inflation rate. Ginapaabot nga naglain na ini subong bangod sa inflation. Apang suno kay Ortiz Luis, kung pataasan ang sweldo sa mga mamumugon, mapuwersa man ang mga negosyante sa micro, small kag medium enterprises nga magpasakas ang presyo sa ilang produkto kag serbisyo. Natala na nga pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang executive order o kon EO nga tuyo mapahapos ang pagnegosyo sa Pilipinas lakip na ang proseso sa simple nga transaksyon nga hindi maglawig sang 3 ka adlaw. Sa meeting sa State Dining Room kinaduso ni Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang paghimo sang EO angot sa probisyon sang guidelines nga mapadasig sa proseso sang strategic investment sa pungsod kag pagtukod sang Green Lane. Ang EO nagamando sa manatungdan nga opisina para magtukod sa Green Lane nga mapadasig ang magaplastar sang proseso kag requirements sa pag-issue sang permits and licenses lakip ng resolusyon sa issue may angot sa strategic investments. Action Radio Philippine Standard Time na 7:24 ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon mag-inom sa life extension. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation. Sige, di ka na to Action Doors. Si Ma'am Van tuwagin ang mamala to bla. Mamala, mangpala gali, mangpala bla. Okay. Amo nang butya gali silingon. Correct. Si Ma'am Loing Melo sa pagyapon, dira kabisa kay Juan John Mel Florendo nakasugod kinadula ding sa ako no. Kita mo? Sino? John Mel Florendo. Jamel de Florendo. Good morning sa imo. Jose Herson Lapinig Junio. Good morning man. Kag bag-ong hairdo gid. Para lain naman. Lain naman kasi si Action din niya may bangs. Di mo yan may ponytail. Ponytail na panawag? Yes, ponytail. Kaya yung tawag sa ponytail,
Kay do, ano siya, do Daw- pony. Do daw tails ikog. ang pony. Do tails ang pony. Wala ka, Dors. Daw na balaan. Naikog sa kabayo. Oo. Kabayo ang gamay. Oo. Pony. Pony. Okay? So, next action boy. Good Pony, morning. potu. Pony po. Yan. Ne, pony. No, potu. Potu. Ang isa. Po. Siling ko Feeling gin. ko gin. Siling ko gin. Lilibet Gotera, good morning. Ray Flores Baryoga, good morning, Liwat. Kay James Walter Balseda, Seda. good morning. Ni Misha Roques, good morning man. Monitor lang siya kung nandala sa may Rojas Tangub. Good morning, nandala sa inyo. Kay Lanar Bibol Kima, good morning man. Si Zenaida Palo, good morning sa imo. Si Ma'am Vanessa, Las Vegas na action boy, ang city that never sleeps, kaya naman kasugal. Ang Ay, sugal 24/7 mo, no? Oo. Pero ang New York man ang ginatawag na the city that never sleeps. Ah. Bisan anong oras may mga tao daya mo. True. Kay Las Vegas, sa mo sila, duwa na sila eh. Dua sila. Oo. Basta ano niya, the city that never sleeps too. Kara? Oo. Kay New York. Ito nga TWO kung TOO. Bisan din lang, Depende lang. Oo, kung TWO or TOO. New York, the city that never sleeps. Sleeps, And Las Vegas, the city that never sleeps too. Di ba? Stop. Yala. Nasagad ka na. Of course. Siyempre, sa manog 7 years ba naman nga pagpangalagad natin di mo pagpangalagad. Kala indoors. Kay Juvie Manares, good morning man. Terry Baya, good morning sa imo. Shout out lang kuno sa mga marites kuno sa ila. Sige. Ay, kalain. Laling Grace Ibarra, morning Ay, man. standby na. Standby na sa dugang nga mabalita. Kag sa detalye Balita International, ginanunsyo sang World Health Organization nga MPOX na ang bagong nga ngalan sang monkeypox. Ginabi-abi naman sang Biden administration ang pagbago kag napahibalo nga pagagamiton sang US ang bagong nga ngalan. Tuig 1970s ang giningadlo ng monkeypox masobra sa karigada sa natukiban ang virus halin sa gindakop nga amo nga nagtugas ang balatian. Apang ginatag naman sang WHO nga wala naghalin sa amo ang monkeypox kag wala pa nabaluan ang ginhalinan sini. Makita man ang virus sa pila ka mga sapat. Naghalin sa WHO ang ngalan antes sini na-publish o kung nag-publish asang best practices para sa paghatag sa ngalan sa mga balatian sa 2015. Nagapabilin nga problema ang stigma sa balatian bawod kalabanan sa mga infect amo ang mga lalaki nga nagapakikilawa sa kaangay man nga lalaki. Sa US, apektado niya mga Black kag Hispanic people base man sa datos halin sa US Centers for Disease Control and Prevention. Sa atong balita sa negosyo naman, nagpaandam ang grupo sang Samahang Industriya ng Agrikultura pagi sa ila presidente nga si Rosendo So nga ang retail prices sang sibuyas mahimo magdangat sa 400 pesos ang kada kilo bago nakita niya ang kakulang sang supply sang sibuyas. Sa isa ka interview ginpahayag ni So nga ang Sinag nagrekomendar na sa naligid nga bulan sa Department of Agriculture nga mag-import sang kapin 7,000 ka metrika tonelada sang puti nga sibuyas kag 7,500 ka metrika tonelada sang pula nga sibuyas agud nga mahatagan sa solusyon ang kakulang sang supply sang sibuyas. Ginakusahan man ni So ang pila ka mga opisyal sang DA nga nag-connive sa traders agud mamanipular ang supply sang sibuyas. Suno kay So sa naligid nga tuig kapin sa 5,000 ka metrika tonelada sang sibuyas ang import sa Oktubre tuig 2021, 16,700 ka metrika tonelada sang Nobyembre kag 24,600 metrika tonelada sang Disyembre tuig 2021. Ginpahayag ni So nga ang planting season sa sibuyas nagsugod sa Oktubre kag magatakop sa Disyembre kag suno kay So ang tanan nga stocks sang sibuyas ay na sa kamot sa mga traders. Ginpahayag man ni So nga ang inventaryo sang pula nga sibuyas sa cold storage facilities ang naging critical ini temprano pa sang sini nga kung sa naligad nga bulan. Ginhapahayag pa niya nga ang smuggled nga sibuyas parayon gyapon nga nagabaha sa merkado bilang resulta ini sang confiscation sang puti nga sibuyas sa nagkalalain nga mga merkado. Sa aton nga foreign currency exchange rate,
Ang US dollar 56 pesos kag 57 sentimos. Singapore dollar 41 pesos kag 12 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 24 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, congratulations ha sa bag-o nga Miss Earth 2022. Balo ka kung sino? Sino? Sa South Korea, si Mina Soo Choi. Ako ni siya nga tupad balay sa una sa Korea. Sa Karabalan? Sa Karabalan. Hindi sa taga Karabalan. Ginadalahi upang Karabalan sa Korea. Tupad balay mo ba? Di sa Korea sa una. Sa Korea. Sa Chicken Chico. In Chicken Chico, paano ka nag-Korean? So, congratulations sa Action Boy. Sino sa Kaya ngalan siya niya? subong nagdaog si Mina Soo Choi. Miss Earth. Miss Earth 2022. So, nangibabaw na siya, Action Boy, out of 80 ka mga kandidata. Ano lang Miss Earth na may anak ng fire? Yes, meron. Miss Earth Air na. Australia, ang air ay. Ang Air, Australia, of course. Ito na to si classmate Lilian Bermudez ba? Oo, nakita mo na sa post niya ay. Nag-congratulate sa Miss So, ang Miss Earth Air Action Boy, mo ang Australia, nga si Sheridan Mortlock. Miss Earth Water naman, pambato sang Palestine, nga si Nadine Ayub. Or Ayub ni Guro, nga Ayub. Nag-Ayub niya, Dorsman. Tiki sa Palestine bala na iya. So, basi mali. Ayub ni bala magbasa. Ayub. Pero kung sa ato sa Pilipinas, Ayub niya. Bala ka niya Nadine. Sa kaga Miss Earth Fire naman Action Boy, ang pambato sang Colombia, nga si Andrea Aguilera. Kag pagabusla naman ni Miss Korea, si Destiny Wagner. Bali si sang Belize. ang Miss Korea, ano siya? Miss Earth ano? Ang Korea. Bilog gid Siya saya. gid, Miss Earth gid saya. Okay. Why wood sang Miss Earth wood? Wala Apat pa na di. ka elements ba? Wala man di nakabutan. Fire, air, water. Water. Kag wood. Oo. Away na So, mabutaw. ano lang diya, air, water, kag fire. So, ang ato naman niya pambato sa Pilipinas Action Boy nga si Jenny Ramp, nagtapos siya sa top 20. Pero congratulations gyapon sa iya. Yes, congratulations. Kag in fairness, Black Action Boy, sa kung Miss Earth lang pagkakambalan, kalima na ni nakuha sa Pilipinas ang corona. Kaysa itong 2008, Kaya ano kali aton nga kandidata yan, ano siya? top 20, ano? Top ano sa Top atong 20. Nga sila sila 20 man sila? Ha? 20 sila man? Ano ba yung tisla kabila? Ano ba? Pila sila ka kandidata tanan? T20, nasulod siya sa top 20. Pero wala ko balo kung hindi siya dampi sa top 20. Nakabutal na binaka. Nga 20 na sila ka kandidata tanan? 80. 80. Oo, 20 na. ito nakasulod siya sa init ko. So, ang Action Boy, kay lima naka-crown na nakuha sa Pilipinas sa Miss Earth. Sang 2008, nakuha ni Carla Henry. Sang 2014, nakuha ni Jamie Harrell. Kaga sang 2015 naman nakuha ni Angela Ong. And sang 2017, nakuha ni Karen Ebasco. Congratulations, gyapon na. Congratulations. Sa ato niya pambato sa Pilipinas nga si Jenny Ram. Kag special congratulations sa kay classmate ko Lilian Bermudez. Siya gali nga kuan mo pa ang costume bala ang gowns sa Miss Australia. Yes, congratulations. Balita sa sports. Nakasulod na sa knockout stage ang United States of America kag England sa FIFA World Cup sa Qatar. Ginluto sa USA ang Iran paagi sa 1-0 nga pagdaog. Yara naman sa ikaduha nga pwesto ang USA sa Group B kag ila enkontrohon ang the Netherlands sa Sabado nga adlaw. Sulod man sa knockout round ang England sang ginpier nila ang Wales nga na eliminate naman sa tournament. Sunod nga makaengkwentro sang England ang Senegal nga una nakakuha sang pwesto sa round 16. Samtang lunsay na nga na-qualify ang Netherlands kag Senegal sa knockout stages o kung round of 16 sa nakabarang nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Ini kasunod nga gintapos ang Senegal sa 2-1 ang hambang batok sa Ecuador nga giniwat sa Khalifa International Stadium. Bangod sila nagpangaduha ang Senegal sa Group A nga may 6 ka puntos halin sa 3 kahampang samtang na-eliminate naman sa tournament ng Ecuador. Nagtakop naman ang kampanya sang host country nga Qatar sa World Cup sang ginpierde sila sang rank number 8 nga the Netherlands sa score nga 2-0 sa Group A match nga ginihiwat sa Al Bayt Stadium. Ang Qatar lang ang unang World Cup host nga naluto sa tanan nga 3 ka group matches.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Ang ato naman nga balita espesyal sa aton pagbalik diri sa Action Balita Morning Edition. Okay, good morning Luwan sa atong sining nga naga-monitor sa Facebook. Martin Aliling, Lilia Anilado, kaya Mila Alit, morning sa imo Mel. Ara ka lang na sa inyo Mel. Mahapit ko na guro dugay sila after ay. Siya manawag lang ko ana. Ana Sinoro. Good morning man kay Grace Orense. Kag sa batch 81. Oy, batch classmate. Grace Orense, no? Sa kay Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Yes, good morning, Miss Lalaine. Si Mr. Action Boy, good morning. Ara man, no? Kag si Miss Rona Rida Trava, tamyaw, takaroon on air, kada on air, ni siya pamati ya. Ginatamyaw niya dali lang, arito diyo. Si Toto Butchoko, no? Si Yuki, kag si Daddy Jeans, Good morning, dira sa Good inyo. morning. Kag sa kay classmate ng kag kumari tubing nga si Virgil Gaspi Coloso. Good morning. Good morning, Miss Virgie. Si Jocelyn Song Comedia, morning man sa imo. Ihada, baway kita dabisan kuan lang. Ano gani? Lamayo. Ay, lamayo. Favorite mo na daan, no? Marilo Travilla Catinoy, good morning man. Ruby Ardiante de la Luna. Ay, salamat. Nagbalik na ang ARB sa FB ni Miss Josephine Lacson. Ay, salamat, Geda. So, welcome back, Miss J. Idlaw man to sa inyong mga golden voices. Wow. Kami idlaw man sa imo, Miss J. Yes. Ara na nagsulod na si ano ay. Sino? Si ano ni bro? Si Kate Ross ni bro. Ara siya, nagsinabad naman siya. May lang na ano to dahil siya. Sa kay classmate komanda di Sandra Bulior Magallanes. Ay Sans may kaga sa imo si Sandra ni siya, classmate ni siya. Alis elementary classmate kami niya. Di Sandra Bulior Magallanes. Aha. Si Rube Ardiente de la Luna, tamyaw niya lang happy birthday. Ay, happy may birthday gali. Happy birthday sa bata niya. Nga si Bonbon, halin kay Mama Ruby, kag Papa Lubic de la Luna sang Barangay 30. Happy birthday! I-take note na kay sa on air karon si Bonbon de la Luna. Bonbon, ano? De la Luna. De la Luna. From Ruby Argente. Ruby kag Lubic. Ruby and Lubic. Ara ka na si Miss Lilian, no? Nag-watching na siya, ho? Ara siya. Congratulations, classmate, ha? Bob, VIP ka na sa Miss Earth. Congratulations, Uy, mo Miss kuya ginaga daw. Ay, ginaga mo lang to. Kaman tayo isang legs mo, Miss Earth. Hindi mo ko interesado, kundi nga ti ara tayo sa VIP mo. Yeah. VIP ka, bro. Very, important person. Violent, important person. Violent. Violent, important. Congrats sa classmate, no? Arnold Villanueva from Barangay Mailom. Good morning dara sa imo. Kay Christine Menyes Villalobos. Uy, gag-greet man gali si Miss J sa kay Mr. Rodolfo Lacson. Yes. Friendship goals sila. Friendship goals sila. Okay. Tiyan mo gid gusto na Miss Earth Miss Earth Air ang Miss Australia, no? Congratulations. Sino nga lang tatagan ni Mera kada na lipatan mo? Sino? Si Miss Earth Australia. Si Sheridan Mortlock. Sheridan Mortlock. Mortlock. Si Kagawad Ulay Abalahon da morning si imo gawad. Dira sa may Barangay Kabug. Ari na. Ara na? Gin kuan muna, remove na. Oo, kay kasabad na karon puno naman dito na makaroon mabasang iban. Kag si Kevin Tinero, shout out no sa asawa niya nga si Vachi Valles from the municipality of Pulupandan. Mga taga Pulupandan, good morning dira sa inyo, ha? Si Kagawad Imbong do ay makita. Gani, basi nag-day Nag-holiday siguro anay.
Holiday niya, holiday tanay Kasi kay. close guro ang kapihan ni Chona. Kung holiday, ang kapihan kasi ram na niya, malita man to sila, no? Oo, kasi Diba, hindi siya magatag, hindi siguro magatag overtime pay siya talaga. Good morning dira sa inyo. Kakaroon nga adlaw holiday kay Bonifacio Day, no? So mayada nga pagpahuway sa mga wala trabaho, ano? Kag wala klase. Standby na sa aton balita espesyal. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Yes! Good morning! Good morning, liwat! Kag sa aton nga mga ka-aksyon, mga aga liwat, ari kita sa aton nga balita espesyal. Yes. Tamyaon talang anay liwat. Tamyaon anay may birthday da. Happy birthday kay Bonbon de la Luna from Ruby and Luvic. Luvic. Luvic de la Luna. De Luna. De la Luna mo to ba sa. Tiwo basta ko na Happy birthday! Kung mo ginambal ko si mo amo na siya. Kara. Kag by the way, Action Doors, i-congratulate ko lang anay. Balo ka ang KBP Negros Occidental Chapter. Nag-election nila sa mga sa list of sa mga officers nila. Sa kahapo Monday. November 28. So congratulations sa chairman nga si Chona Gusiauco. Chon, morning dira sa imo and congratulations. Sa konsa sa DYAF, no? CMN, no? Kag dira kay Vice Chairman Juni Bigay sa RMN DYHB, no? Congratulations sa imo migo. Ang Secretary Chester Nemrod Elias sa DYVS. Treasurer si Nona Magbanwa sa Action Radio Bacolod, no? Kag ang ilang performance officer, Standards Performance Officer si Serafin Tlotria sang IFM, ang mga Board of Directors Jose Francisco Munoz sang Love Radio, Ferdinand Tan sang DYKB RPN, Jerry Mayordo sang REJ 100, kag Divine Grace Cuello sang Bombo Radio, no? Congratulations sa inyo, ano? Congratulations! Kag sa akon dira bro Mike Carbiliedo, good morning sa imo, bro. Mayo man nga pagpamati, Kag sa kay maninoy mo Action Dorel nga si Noel Iboon. Yes. Kagawad, agada kasi kag si Son Mike. Tiway ka pa na Pasko ni Soon mo? Wala pagyapon. Ano, iway siguro kabalo kung ni Pasko sa imo mo? Gani, mangkot lang kagawad Boy Duran, kabalo na siya. Hindi na ko niya mag-isa niya. Kaya hindi mo na siya mapamangkot kay once mag-counselor na siya sang bago. Di ba? Kay busy ka na. Susubong pa lang dapat mangkoton niya na ka. So, good morning dira. Mike, Liboon. Kag dira kay amigo Talayo Talaban, congratulations nag-induction isla kahapon mo sang PTA Federation sang Negros Occidental, no? Okay, congratulations. Good morning and congratulations. Andre Polanco, good morning man. Okay? Action Boy, subong ba lang adlaw ang last day na sa November, of course. So, boss nga adlaw, Action Boy, December 1 na Ay, kita. December 1 na. Kag subong gali, pilan lang? 25 days to go? 25 days na lang. Grabe, December na buwas, no? Grabe. December na buwas daw, wala pagyapon ang kapabatsyag ang mga maninoy ko, ang mga yada, kahugyado, Kapabatsyag na kamo, mga yado. Maninoy nyo, gahulat. Hindi mo pagkita mo yun, si Ihada mo yung permig na kapabatsyag si mong Ihada. Sino na saya? Ang kapang repair, diba yung mga... kapang lipat sa. Morning da sa kunyada kay Glyza Fe Galabayo Dinson sa La Carlota. Morning sa imo yada. Good morning. Dami ma-meet mo man si Action Dorel. Yes. Kay para nga maka-banding. Kantuan ko siya sa La Carlota pa kami ma-meet nga duwa. Nakalayo der sa. Kung nga rin sa Bacolod. Sila ni Maninoy mo ay. Yan pag si Mike. Nya ano kuno gusto ni Suon na. Gana nagid Maninoy si Kagawad Boy Duran pamangkuta. Kaya siya na akong spokesperson samtang hindi pa siya counselor sa bago.
Correct? Kay kung ano na, kay kung ikaw na mag-counselor, ti maduwa na kami actually need ng spokesperson. Ah. Ako ang spoke, siya ang person. Na, pwede lang na siya, no? Oo. Para lang ng duty sa agalay sa hapon. Sundoro, tagaan mo lang ni Mangwan, okay na ni siya. Mangwan siya. Sana ano lang, basalin sa heart. Hindi halin sa buli, kay budlay. Or halin sa tiil. Bao na yan. Like, Roslyn Binaventura sa Purok Progreso Tacoling. Merry Christmas in advance sa imo, Roslyn. oh. Kag si Roslyn pagitlibuon dira sa Panukoy. Yes, Si good Diday, morning. si Junjon, si Robert da, Andre. Oh, good morning sa inyo dira, no? Panamiwanan na sila nga da. Ah, Okay sige. na? Okay. Sige. So, diri kita sa aton balita, special action boy. Ining mga butsilingon bala or kag signs nga do clown ka na sa inyo nga sa love life or sa relationship dira. Do clown ka. Ah, Duwa okay, lang di ka ba mo. kay may mga term na action boy nga ghosting, ti subang uso naman clown. Ah. Familiar ka niya sa ghosting, for Ay, sure. Sa ghosting na. Subukan mo naman yung bago, clown naman. Mayara naman, ha? Oh, mayara naman. Damo na kamo sa mga kanya, no? Sa mga muamo na, no? Gari man. Duga-duga, ano naman na yan So, mang next wala month? sa gympo na. Mundo wala na sa mga amo na mga ghosting na yun. Oo. Mga terms lang niya. Paso, nagkakatabo na niya. Kakatabo, galing mo Oo. ipa-term. Term, wala pa term. So, subong na yung mo na May term. pa-terminologies. Oo. Ang term short, nasa sing terminology. Terminology. So, subong ya, may bago na naman. Clown na naman action boy. Ano na sa? Di kung clown po siya, doon ka karadlawan si mo, no? Do kalamutan ko si mo. Oo, kalamutan. Kaladlawan, kalamutan, do kalangulango si mo sa inyong relasyon. Oo. Doon ka joke na. Do ka joke. So, ang una action boy, isa sa mga signs dira, ang pagka one-sided love. Ara ba lang ikaw lang yung gagugma, siya gali wala. Kung baga mo na lang sila nga. Okay lang na ka, ikaw ang gagugma siya, wala. Ang lain da, nubya mo siya nga waisak balo. Mo na. Ay, siya walo. Imaginary. May araman niya nga may relasyon ka mga duwa, pero ikaw lang yung kaplangga, ikaw lang yung gagugma, pero kamo ka duwa. Oo. May araman niya nga ginasugid mo sa iban, nga nubya mo siya na lang yung walak balo. Nga nubya mo siya. Ang tanan ka balo na, para may example, ako be, gasugid ko nga si Dorel, nubya ko na. Ang tanan nga tao, kabalo na, si Dorel lang yung balo nga nubya. Kilain ko rin. Pero tawag sina obsess. Obsessed monkey. Clown. Clown. Ay, clown ko no? Kasabad. So, mo na bala action boy. Kay Arab lang, di ba mabala mo man ang tao kung wala yagana, simo. Yung mga tigay ka doon na pilitan na lang balaguro. Amo na ba siyang ginatawag bala action boy nga do, ano gitawag sila? Do pikot na tawag? Ginpikot. Ginpikot. Shotgun wedding. May lang wala mo na experience action boy, no? Sila nga may ara na istorya mo nga niya kita ko nung bana ya kagahon voice to pad niya din tampuan bana kuman. So nakatanaw sa tutong bana ya tutuno daw tulo luha pangapi sa kusina tulo luha, no? Nga gatulo ang luha. Tike sila nga niya dumduman ko lang day 20 anyo sa tagali subong no nga kuan kita mag-asawa. Sila nga, abaw na, di na-touch ko ng asawa, may na dumduman sa banay nga 20 years na sila gali. Kapda na. Nya kay isang una dumduman ko dahil sang pagkasal sa aton, daw ginambalan ko sang papa nimo nga, pili ka, pakaslan mo bata ko, kung mapriso ka. Yati, yatani 20 anyos, tani kagwa na ko subong pa. Kalain ba? Low-key nga pag inulsol. Kaya inulsol, gili ka. Bawa na panundong, kung nasubukan ko yung tani, subong nakagwa na ko. Kasabi. Nakagwa na sa ko sa presyuhan, kung naging presyuhan. Grabe, kakapoy. Kung gawin presyuhan, nilang tanay gwa na sa subong. Subong din na sa kagwayan. Hindi na siya goy forever na iya. Do kakapoy mo na iya nga amo na yan, no? Ay kalain. Pare ko Berne bun konseho dira sa mga ibay magalona morning agawad morning simo da. Good morning. Sige. So next action boy, nagabinutig ka sa imo kaugalingon. What do you mean? Ara ba lang ginakumbinser mo ang kagalingon mo nga okay ka mo, okay. Nang mang sitwasyon niyo bla okay ka mo nga duwa. Ginapapati mo ang kagalingon mo. Na correct na term. Oo. Ginapapati mo ang kagalingon mo nga do ka. Nga nubianay ka mo. Ay klaro. Or ginapapati mo ang kagalingon yung healthy relationship. Amo na sa action doors nakita ko na sitwasyon bala nga may ginahimo na ang imong partner. Nga ikaw yung gatag rason bala.
Nimo ate amo gina basta plangga ako na yan. Damo na bla. Pero actually ginahimo niya na is amo na sa nakapitang hindi ka plangga. Oo. Pero galing ikaw yaga panapati mo Positive side yapon. pag kagapon ginatagaan mo siya ikaw lang gatag rason para sa iya. Na. Ti papati mo na ikaw gulingon mo yung plangga ka. Ay kala. Ti Ano? ikaw na sa inyong relasyon ikaw ang Ikaw ang Clown. No, siya ang customer. siya Siya ang ang birthday. audience. Siya ang Siya ang birthday. Siya ang birthday, ikaw ang clown. Oo. Kaya sa birthday mo na may clown mong. No? Hmm? Wala mong may clown sa Sa kasala. circus? Dami ko ba? Tinaturo lagi na yara gina sa circus. Tala ka ba? Sino mo sa birthday na may clown? Kailan mo kita clown sa kasal mo? Okay, so Dito sa transmitter may to. asa din? Sige, kita action boy. So next action boy, unhealthy coping mechanisms ka. Ang halimbawa sa action boy, masami ka ba lang Tama yan namin, ha? ang unhealthy coping mechanisms ka. Ikaw ga-adjust per me. Oo, kag masami sa action boy do nagainom ka sang mga ilimnon para do ka maano mo lang bala do ano tawag sa ginagani do may term na bala do separate mo bala mo self temporarily sa amo na situation na do ka divert na divert mo yung mga pero balik at the end of the day balik mangyapon nan mana isa na daw sa clown ka na Kuha mo na daw imo coping mechanism na siya para hindi mo manumduman ang ginahimo sa imo. Oo, nagainom ka sang ilimnon, makalubong ilimnon para maano ka, umpawan, pero pagkadugay-dugay after nga madula na ng epekto sina balik mangyapon. Or pag-date ka sa iban, pero dugay-dugay siya mangyapon. Ay kasi. Si Remy Banyes may pamangkot niya action boy din masakit, batyagon napatay partner mo or gincheat ya ka kag sumama sa iba. Different kind of pain na siya mo. Oh, different kind. Actually, yung pinakamasakit yun na gin-cheat ya ka, kagin patay mo siya. Ako mo ginadalain. Mapiso ka pa. Ang pinakamasakit, gin-cheat ya, kagin patay mo siya. Patay mo siya. Sige, okay. Ang boss sa iban, boss naman? Wala na eh. Wala. Okay na siya. Sige. So, dito na pagsugpunan. Kailan naman ba? December 1 na December 1 was. Okay. Mga ka-action, inyo matiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Hupon. Ang inyo naman nga news team. Action Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:54. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. Life Extension, Vitamin D3. Ang tao nga may malubo nga level sa vitamin D sa dugo, dako ang chance nga mapatay kung magka-pneumonia. Ang vitamin D3 supplementation nagapabaskog sang aton immune response sa mga infections dala sang bacteria, viruses, fungi kag iban pa nga mga pathogens. Naga-active man ang aton antimicrobial peptides o kung ang chemical nga ginaproduce ang aton lawas kung nagataas ang aton vitamin D3 level. Amo ini ang rason kung nga gina-endorso gid naton ang Life Extension Vitamin D3 tungod kadamo gid subong sa mga nagakabalaka sa ila health. Tuod gid ang